Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Kalish Eau de Toilette for Women. Iyan siya ni Hermes. Pambabae ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag Eau de Toilette ni siya, butang balon, layo pa lang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, komplikado nga timpla sing mga kahoy kag bulak na amo na siya konsimutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have aldehydes, cypress, bergamot, neroli, orange blossom, lemon, kag mandarin orange. Na ang aldehydes kahatag sing iya nga pagkahabon nga hamot. Na for the mid, we have iris, ilang-ilang, rose, gardenia, jasmine, kag lily of the valley. Na masimutan mo dayon ang mga bulak, labi na gid ang mga putik nga bulak na pareho sing gardenia, jasmine, kag lily of the valley. Na kag for the base, we have oak moss, sandalwood, vetiver, cedar, musk, amber, kag tongkabin. Na no, ang sandalwood katag siya nga oriental nga kahoy nga hamot. Na okay. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa naman, bye-bye!